Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Negros Island Region ang opisyal na nga mangin operational pagkatapos sang Pebrero 18. Ining sunod kay Bacolod Mayor Albi Benitez nga nagtambong sa pagsapol sang House Committee on Visayas Development kaupod ang Department of the Interior and Local Government kag Department of Budget and Management sang Martes sa Kongreso. Ginsiling ni Benitez nga ang implementing rules and regulations sang Negros Island Region Act ang igapublish sa Pebrero 3. 15 diya sa pagkatapos sini o kung pagkatapos ng Pebrero 18, mangin operational na ang NIR. Dugang pa sang alkalde, tigayon nila nga nakumbinse ang DBM sa mga pagsinapol nga iga-activate ang account code sadto nga kinahanglano na god tigayon nga maka-download sang pondo para sa regional offices sang NIR para maka-operate ini. Nag-ugyon man sila tanan sunod kay Benitez sa pag-activate sang satellite offices sang nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno sa Negros Occidental kag Oriental pati na sa probinsya sang Siquijor. Tuyo sini nga mas mapalapit pagid ang serbisyo sa mga pumuluyo. Ang among committee meeting ang gin-preside ni Representative Jocelyn Limcay Chong sang 5th District sang Negros Oriental. I signed our with reservation. Yeah. Because there was no provision on satellite or virtual offices. So I told them that roadmap of NIR and the TWG should focus on enhancing technology to have mga one-stop shop man sa tanan ng mga agencies in all 3 provinces. Basically, what I said, this is the best opportunity to showcase a new region that embraces modern technology. So the vision is to be able to bring the government closer to the people, and one way of doing that is really leveraging on technology.